Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, September 10, 2025. Special bullet ang gingamit sa gun for hire nga nagpatay sa engineer kag negosyante sa Bacolod. Kanlaon, liwat nga nagbugas ang abo. Duha patay sa mabunggo ang motorsiklo sa Center Island sa Bacolod City. Grade 6 ka estudyante, patay matapos maigo sang kilat. Kag sa Good Vibes, mask kag giant puppet making competition para sa Mascara Festival 2025. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may LPA sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. As of 2 p.m. ang low pressure area sa sulod sa PAR ang yara sa kadagatan sang Polillo Island sa Quezon. Sa subong, hindi pa ini mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Sunod sa pag-asa, ang easterlies na nag-apekto sa gihapon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Nagadala ini sang magalumon nga kalangitan nga kun kisa nagadala sang pag-ulan. Posible ang pagbubo sang ulan kun hapon kag kun gabi sa Visayas kag Mindanao. Sa number 9, liwat nga nagbugas ang abo ang bulkan kanlaon kainas ang aga. So records ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang grayish ash emission nagsugod 5:10 sang aga tugtog 5:30 a.m. 600 meters ang kataason sang plume kag padulong sa northwest nga direction. Na-capture sa camera sang PHIVOLCS ang amo nga pagbugas ang abo. Suno kay Ptolemy Maniego, ang Science Research Assistant sang PHIVOLCS sa Canlaon Volcano Observatory sa La Carlota City, kay duha pa man lang kasunod-sunod nga adlaw ang pagbugas ang abo, hindi pa man sila makapatod sa mga indikasyon sini. Padayon pa man ang ilang nga pag-monitor sa iban nga mga parameters. Wala sa may na-record nga volcanic tremors. Nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan. As of press time, wala pa sang lugar nga naka-report na apektuhan sang ash fall, pero nag-deploy na sang team para sa ash survey. Sakop sa northwest nga area ang Don Salvador Benedicto kag Murcia. Hindi pa kami accurately or makakahambal gid nga may ara kay syempre duwa pa lang kaadlaw ang natabo. Pero kami diri ga monitor man and also sa mga other parameters man bala mga maora within the following days. Bulubantayan gid siya namon. Sa number 8, mahimo nga magalawig sa isa ka tuig kag tigayon nga mag-clear ang Ibid Creek sa sitio Tamburong sa barangay Biak na Bato sa Banwa, Sangla, Castellana. Padayon ang clearing kag sinilamang tigayon na nga nahawanan ang culvert box sa Ibid Creek nga nagbara gikan sa volcanic materials. Suna kaya Rimwell Laho ang incident commander sa incident management team Sangla, Castellana. Base sa ilang pag-istoryahan sa provincial kag municipal engineers, magalawig ang clearing operation tungod sa volume sang volcanic materials. May 808 ka cubic meters ang estimated nga volcanic materials ang tigayon nga nakuha sa barado nga sapa sa clearing operation nga ginsugdan sa nagligad nga semana. 28,000 cubic meters sa mga volcanic materials ang projected kuluhaon sa area, pero lubos o kung para lubos nga maklear ini. Suno kay Laho, maayo ang panahon karon gani tayuyon ang obra. Pero sa kadamos ang volume sa materials kag pilaman lamang ang equipment, malawig pa kag mahuman ang trabaho. May duha ka heavy equipment nga ginpadala ang probinsya pero ang isa nag-bag down. May 3 ka mga dump trucks. Kung madugangan kun tani, mas mapadasig-dasig ang trabaho suno kay Laho.
according gan sa kay engineer sila engineer mapa kag sa engineer namon engineer Vitorino nga it will take guro gidyo 1 year more than 1 year nga ma-clear gisa pero ang hindi naman na ma-expect kati amo ni subong nga may mga bagyo may mga ulan-ulan. So, tapos damo pa man stock sa babaw may wala pa gid na dulhog. So ang tendency na kung mag-clear ano dire may yara pag nga nagasulod dason. Sa number 7, manghuma patay matapos ginsungay sang Carabao. Patay ang 46 anyos nga manghuma matapos ginsungay sang iya man lang kaugalingon nga Carabao sa crossing Martisan, Barangay Burgos, Syudad sang Cadiz sang Lunes. Sa investigasyon sang Cadiz PNP, nagapaharab ang biktima sang iya Carabao sang gulpi ini nagwaras ng atake kag ng sungay. Nakaangkon sa malubha nga pila sa dughan ang mangunguma matapos ginsungay sang Carabao. Gindala sang iya mga paryente ang biktima sa Cadiz City District Hospital apang gindeklarar nga patay. Sa number 6, 58 anyos nga may kaso nga qualified rape nakapalagyo gikan sa custody sa PNP. Nagapanawagan sa karon sa publiko ang EB Magalona PNP nga kung sino ang nakakita o kung kamo ang may ihibalo kundi nagapanago ining si Eduardo Sadia alias Bebeng, 58 anyos, mahimo makigangot lang sa pinakamalapit nga police station. May kaso ini siya nga qualified rape. Dinreport sa nga PNP nga nakapalagyo ini siya sang kahapon nga adlaw. Handa ang PNP maghatag sang reward money sa makabulig dakop sa iya liwat. Sa number 5, grade 6 nga estudyante patay matapos maigo sang kilat. Ginbawian sang kabuhi ang 11 anyos nga grade 6 sa pupil matapos maiguan sang kilat sa Don Salvador II, Barangay Tinampaan sa siyudad sang Cadiz. Nagahampang ang bata sa idalom sang puno sang santol sa likod sang ilabalay sang siya ang naigo sang kilat. Gindala sa Cadiz City Emergency Clinic ang biktima apang siya ang gindeklarar nga wala na sang kabuhi. Kada hapon suno sa mga residente masami nga nagapangilat sa lugar. Nagapangayo karon sang bulig ang pamilya agud mahatagan sang disente nga lubong ang bata bangod tuman gid kapigado sang ilang nga pangabuhi. Ginahaya subong ang bangkay sa ilapuluyan sa Barangay Tinampaan. Sa number 4, duha patay sang mabunggong ila motor sa Center Island sa Bacolod. Ginbawian sang kabuhi ang rider kag iya back rider matapos makabunggo ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa Center Island Post sa Lopezina Street malapit sa isa ka bangko sa Barangay Villamonte, Bacolod City kay inas sang kaagahon. Sakay sa Honda Click nga motorsiklo ang mga lalaki kag pareho nagaedad 21 anyos kag residente sang Handumanan kag Felisa sa Bacolod. Sandig sa traffic investigation, nadulaan sang control ang driver, nagabunggo sa sementado nga Center Island Post kag sila ang natumba. Bangod sang impact, nakaangkon sang head injuries ang duha ka mga lalaki, rason sang ila kamatayon. Sunod sa police report, nagresponde ang mga ambulance ang Barangay Villamonte kag chamber sa lugar sang insidente apang wala na sang signs of life ang duha. Sa number 3, kaso sang dengue sa Bacolod na dugangan. Sa ulihi nga semana sang bulan sang Agosto, may 12 tanan ka mga bag-o nga kaso sang dengue nga na-record ang City Health Office sang Bacolod. Inyang base sa data sang City Health Office. Base sa datos, nagdangat na sa 788
ang dengue cases sa syudad humalin sang Enero. 5 na ang nagkalamatay bangod sa makamamatay nga balatian. Barangay Mansilingan ang nagapanguna sa may kadamuon sang kaso nga yara sa 83. Ginasundan sang Takuling nga may yara sang 64, Estefania 50, Tangub kag Vista Alegre tig 48 ka mga kaso. Kalabanan sa mga ginadengue amo ang kabataan nga nagaedad 1 to 10 years old. Kung ikumpara sa datos sa nagligad nga tuig, nagjutay na ang kaso sang 35.8% kung ikumpara sa amuman sini nga period last year. Sa number 2, busy gobernador nagsiling nga dapat mangin realistic sa issue sang GMO regulatory ordinance. Para kay Vice Governor Jose Benito Alonso, nagakaigo lamang nga balansehon kag may kombinasyon sa GMO kag organic agriculture. Madamo sang nagganegosyo sang baboy kag manok sa probinsya suno sa iya. Wala tuod nagatugot ang probinsya sa GMO pero suno kay Alonso ang ginapakaon sa sining mga ginasagod ang GMO man. Kung organic agriculture lamang suno kay Alonso hindi sarang makasustain kay wala labot nga jutay, mahal man. Klaro niya, hindi siya pro-GMO. Pero sunod sa iya, dapat nga mangin realistic, labi na nga nagadako ang populasyon. Martes nga aga, ginpatuman ang public hearing para sa GMO Regulatory Ordinance nga pending karon sa sangguniang panlalawigan. Pila ka mga grupo nga nagalakip sa simbahan, organic farmers, environmentalist groups kag civil society organization ang nagapamatok sa lihok bangod sunod sa ila ang GMO ang nagasupak sang organic agriculture kag nagareduce ang biodiversity. Ginadisrupt man sini sunod sa ilang ecosystems kag nagaduso sang pagsalig sa external inputs kag corporation. So, kailangan tayo kombinasyon nun gani, no? We have to, kaya sila ng mamasakit ka no? No? Kung magkaon ka, GMO, yung mga tao sa Amerika, ito daw labot ang sinanyos man sila daw, man sila ng klano. Nakadugay-dugay na sila daw ng GMO, no? Hindi mo na realistic ka, gadako ang populasyon, no? Gadamo tao, kung hindi ta mag-intra, kung hindi ta ipagkombinaron, magutuman ang tao. Let's be realistic. Kag sa number 1, special bullet ang gingamit sang gun for hire nga nagpatay sa engineer kag negosyante sa may tabok sa Bacolod Central Market kahapon. Sunod sa PNP, may mga saksi nga naka-identify sa gunman nga natukiban may mga kaso nga ginapangatubang. May report si Romeo Subaldo. Hollow point nga bala ang gingamit sa pagpatay sa Filipino-Chinese nga negosyante nga si Engineer Romy Lee. Ang hollow point bullet ang isa kasahay isang bala nga naga-expand kung mag-igo sa target nga makatugas ang dako nga halit. Ginsigurado gid nga mapatay ang biktima. Sunod sa kay Bacolod City Police Office Director Police Colonel Juresti Coronica, isa lang kaigo sang bala sa likod sang iya nga ulo ang nagpatay sa kay Lee. Naton nga igo niya diri sa may tingkoy, isa ka igo lang. Although duwa na recover nga spent shells. Yes, sir. But isa lang nag-igo. Nakita nagkanto kami ito kahapon dito sa crime scene. And we're able to see another buho nga sa likod. So hindi igo sa bala. But tungod sang dito nakitaan nga ang slug ang gamit nga bala isa ka special na bullet. Ipaidalom sa ballistic examination ang bala. Sunod kay Coronica, nakilala na nila ang suspect pinaagi sa mga saksi. Positibo nga ginkilala sang hindi lang isa ka saksi pinaagi sa litrato. Antes mag-abot sili sa iyang hardware sa may Bonifacio Street sa tabok lang sa Bacolod Central Market sang kahapon, yara na nga daan dito ang gunman nga nagabantay. Wala kami mga witnesses kita nga nakita nila eye to eye. Kay prior sa incident, nag-standby na ang suspect. So, sa ipakita naton,
gin-confirm nga siya gid. Kag hindi lang isa ka witness ang nag-confirm sa pareho nga itsura. Kag dito naton ang including ang pagpanglakat nga medyo gakiyang-kiyang. So dito naton na confirm nga amo na siya ang nagtiro, no? Gun for hire. Ang gunman, nagaki-ang pa kon maglakat. May warrant of arrest na siya sa kasong attempted homicide kag illegal possession of firearms. Nagapati ang pulis nga negosyo o kung personal nga dumot ang motibo sa krimen. Ang ginapadalman karon sa PNP kung sino ang mastermind nga nagsugo sa gunman. Isa sa kabudlayan sa PNP sa sining nga kaso kay isa lang ka establishment ang may CCTV camera. Bisan pa nga may ordinansa nga nagambando sa mga commercial establishments nga magbutang sang CCTV cameras. Ginahulat pa sang PNP ang pamilya nga makig-angot sa ila. Buwas, magasapol ang PNP sa Filipino-Chinese community para istoryahan ang ini nga kaso kag pati na seguridad sa mga negosyante. Ang Philippine Institute of Civil Engineers Negros Occidental Chapter ang nagakundi naman sa pagpatay sa anay presidente nila kag gustisya ang ilang nga panawagan. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, mangin parte sang Mascara Festival 2025. Ipagwa ang creativity, maghimo sang maskara, kag higante nga puppets, kag magdaog sang papremyo. May report si Romeo Subaldo. Sa masobrang duha na lang kasemana, Maskara Festival na. Ipaminsa rin na ang luyag mga design sang maskara. Ang gusto mga colors ang imo maskara. Kag ang luyag mga yuhom para sa imo nga maskara. Kay man ang Arts Association of Bacolod Negros kag ang Bacolod LGU magapakonte sa patahom-tahom sang maskara. Si Eli Santiago kag ang AABN ang mga founders sang Maskara Festival. Sa ika-50 ka tuig sang AABN, luyag nila nga ang publiko ang maging parte sang selebrasyon kag ipakigbangin ang ilang talento. Sunod sa kay Tay Sevillano, ang presidente sang AABN, mga artists kag designers ang welcome diri. Ang maskara dapat himo sa paper mache kag may unique nga design kag may base mask. May financial assistance nga ihatag para suportahan ang ilang artistry. Be given a little help for their materials if they are official contestants, and then they will have to give it back during the finished artwork, the finished designed mascara, isubmit nila on October 3. Magluwas diri. Miyara pagid sang maskara maski gante puppets competition. Tuto kag inday sa maskara naman ang tema sini. We're thrilled to announce the return of the iconic giant puppets. You may remember seeing them in previous festivals, and similar puppets are featured in other Philippine festivals like in Angono, Rizal, and Lucban, Quezon. So hindi siya new. Kag hindi saya nga siling aton la. No, but this year we're making them our own with the first ever Mascara Mask Higante Puppets Competition. As usual, hindi na naman tayo magpapirdi. Mask Higante pagitaya, diba? May on-the-spot maskara painting competition man. Ang AABN kag ang Camera Club of Negros ang may partnership man para sa paghimo sang digital archive sang maskara. Ini ang i-preserve para makitaan pa sang future generations para masaksihan nila kung ano ang ginsuguran kag kung paano nag-evolve ang ini nga selebrasyon sa Bacolod City. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Of course, kita ang nag-shout out sa ating mga live viewers kay Sir Andre Tahonera. Good afternoon, Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara. Hi, sir. Permi kami ni Sir Gaya, kita na yun. Kay Miss Shona Evangelista Caredo. Good afternoon, Digicast Negros. Watching from Singapore. RH Tata. Hambal niya, good afternoon, NIR. Kay Mirna Garrido Clavel. Good PM, Ma'am Barbara. And Digicast watching from Payao, Binalbagan. Kumusta ang mga taga Payao sa Binalbagan? Kay Cesar Polito III. Good afternoon, Miss Barbs, Tito Roming, and CPG. Si Cesar, da suki, tanani, kag salamat gid sa imo kin padala
fresh straight from your farm. Kay Maricon Gamboa Hayashi, good evening Miss Barbara, Digicast. Kay Jezeri Garucha Hevero, maulanon nga hapon, ka-Digicast, Ma'am Barbara, watching from Himamaylan. God bless everyone. Pa-shout out ko lang si Inday Cotton and Maxine, salamat gid. Kay Sandra Zarzuela Chispa Fontejon, rainy afternoon Digicast Negros and Miss Barbara. Maria Fe Panaga Baredo, good PM Digicast Negros. Good PM man, Ma'am Barbara. Blissful Wednesday, everyone. Halong kita kay do medyo maulano ng panahon. Kay, of course, kay Sir Romel Mahilong Galio, good evening, Ma'am Barb, kag Digicast Negros. Kagamuyato ang top 10 stories of the day. Tubtubwas, ako si Barbara Mijares. Maing hapon.